Naghuyang ang Bagyo Ramon matapos naglandfall sa Santa Ana, Cagayan kay inalas 12:20 ang kagahon. Sa alas 5 sa aga nga severe weather bulletin sa pag-asa, isa na lamang ka severe tropical storm ang bagyo kag padayon nagahulag sa bahin sang Cagayan. Katapusan nga nakita ng bagyo sa vicinity sang Bagao, Cagayan. Dala sini ang kabasog sang hangin nga naglambot sa 100 kilometros por hora kag pagmadlos nga naglambot naman sa 165 por hora. Nagahulag ini sa katasigon nga 10 km por hora sa direksyon nga nabagat na nakatundan. Signal number 2 ang nabatak sa Batanes, Cagayan, kalakip ng Babuyan Islands, Apayao, Kalinga, Abra, Ilocos Norte, Ilocos Sur. Samtang signal number 1 naman ang northern portion sa Isabela, Mountain Province, Benguet, Ifugao, La Union, Pangasinan. Sunod sa pag-asa, posible ang coast flooding kapag dumili sa pagpalawod sa mga lugar. Ngayara sa TCWs, lakip na ang seaboards sa Southern Isabela, Camarines Norte, Catanduanes, Western Seaboard sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, kang Northern Seaboard sa Camarines Sur. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
sa'yo. Pagkulunod kag negro sa nun inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon. Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, magabisita si Presidente Rodrigo Duterte sa mga probinsya nga nagapatubas sang humay, agud personal nga hibaluon ang epekto sang krisis sa bugas sa mga mangunguma. Ini ang ginanunsyo ni Gobernador Eugenio Aksyon sa atubang sang mga mangunguma nga nagtambong sa programa sa Capital Ground, Siyudad San Bacolod, angot sa pagpanagtag sang binhi sang humay sa mga benepisyaryo sang Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ginpasalig sa mga mangunguma sa gobernador nga magapadayon ay ila pagtanom sang humay bisan pa nga nagapangatubang sang krisis. Sandig sa datos ng Philippine Statistics Authority sang 2017, ang Negros Occidental ang nalakip sa top 10 rice-producing provinces sa bilog nga pungsod. Hindi ko mo nga may problema, surrender na lang ta, hindi na lang ta magtanong. In fact, nag-commit siya na malibot siya subong sa all over sa Pilipinas, especially sa mga rice-producing provinces. Kag mapamangkot siya personal kung ano gid ang problema sa mga rice farmers. No? Si Governor Eugenio Aksyon. Ginpanagtag na sang gobyerno probinsyal ang highly quality inbred rice seeds o kon dekalidad nga binhi sang humay sa unang nga batch sang mga benepisyaryo sang Rice Competitiveness Enhancement Fund o kon RCEF sa Negros Occidental sa ginpatigan nga seed program certified seeds distribution sa Capital Ground, Siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Gobernador Eugenio Aksyon nga 2,733 kasako sang binhi ang ginpanagtag sa mga benepisyaryo halin sa banwa sang Valladolid. Nagasalig ang gobernador nga dako ang mabulig sang sini nga programa sa mga mangunguma nga apektado sa pagnubo sang presyo sang humay. Ang Negros Occidental ang may alokasyon nga 57,118 kasako sang binhi nga ipanagtag sa 31 banwa kag syudad kalakip na ang Bacolod. Wala malakip ang syudad sang Talisay bangod na paslawan nga makapasar sa kriteria nga dapat may masobra 500 hektarya nga humayan. Oktubre 1 sang magpirmahanay ang kasugtanan ng Department of Agriculture kag Seed Growers Association kag cooperative sa bugos nga pungsod angot sa programa. Ini nga programa ang kabahin sa Rice Tarification Law. Ginkalipay ni kilusang magbubukid ng Pilipinas Negros Secretary General Danny Tabora ang plano sang administrasyon nga amendahan ang Rice Tarification Law agud mauntat ang importasyon sang bugas sa pungsod. Suno kay Tabora, nabatyagan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang negatibong epekto sang layi sa mga mangunguma sa bilog nga pungsod. Nagapati si Tabora nga ang plano sa administrasyon isa ka klaro nga indikasyon nga hindi maayo ang ginhimo nga rekomendasyon sa iya mga economic managers para ipatuman ang among layi. Bangod sini kung nagapanawagan si Tabora sa administrasyon ni Duterte nga ibasura ang Rice Tarification Law bangod madamo na sa mga mangunguma ang nahalitan. Gintalakay ni Presidente Rodrigo Duterte kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ang isyu sa illegal ka droga sa syudad sang Bacolod sa pagsinapol ng ginpatigan sa Malacañang sang Nobyembre 18. Si Familiaran ang tiglawas ni Mayor Evilio Dinardia sa Joint Command Conference ng AFP, PNP kag National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict o upod ang mga cabinet secretaries. Suno kay Familiaran, iya personal nga na istorya si Duterte sang kapin 20 minutos kag iya ginpalambot ang personal nga pagpasalamat sa pag-endorso sa iya kag iban sini nga mga kaupdanan sa tong Mayo 2019 nga eleksyon. Dugang pa ni Familiaran ginpamangkot ni Duterte sa iya kung kamusta si Dinardia kag kung sino ang nagapungko nga Bacolod City Police Office Director. Suno pa sa BC Alcalde, may ginistoryahan man sila sang Chief Executive angot sa drogang hindi pwede mabulgar sa publiko. Nag-discuss a little of siya about drug problems. Siya kung sinong si director sa Bacolod, kumusta yung Mayor Ping, and nag-focus sa drug problems.
Si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa interview ni Aksyon Dale Salazar. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga posible gina-familiarize pa ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido, Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office ang syudad sa Bacolod. Ini ang pananawan sang Vice Alcalde kasunod nga hindi pa mabatyagan ang accomplishment ni Espinido nga gin-assign ni Presidente Rodrigo Duterte sa Bacolod para masolusyonan ang problema sa droga. Sunod kay Familiaran, importante nga kilalahon ni Espinido una ang mga persona nga involvado sa droga, kag ang validation kag revalidation sang inaligar mga involvado sa droga. Duha man ni Familiaran, ang iningatikang ang para patas sa tanan kag mapamatudan ang ginaakusar ang nakahimo gid sa sala. Sunod pa sa Vice Alcalde, hindi dapat pagdali-dalion ang trabaho nga gintugyan kay Espinido. Ginumpisahan na kahapon nga adlaw sang Joint Venture Selection Committee o kon JVSC ang pag-evaluate sa mga dokumento nga ginsumeter sang Manila Water angot sa eligibility application sa nga mga kumbuyuhan angot sa intensyon o kon plano sini nga makasulod sa joint venture project sang Bacolod City Water District o kon Basiwa. Sulod kay Engineer Jelyn Himora, Assistant General Manager for Operations sang Basiwa, kag miyembro man sang JVSC, ang ilang meeting ang ginpatigan sa Metro Manila, bungod sang komplikado nga schedule sang pila ka opisyales sang gobyerno nga nangin kabahin sa mga komitiba. Dugang pa ni Himora ang among evaluation ang mga sentro sa dugang nga mga dokumento nga ginsumeter sa among kumbuyuhan bilang kabahin sa ilang ginpagwa nga mga requirements. Nagalao man ini nga ila matapos sa madali nga panahon ang mga proseso kag gilayon man nga makapagwa sa nagakaigo ang rekomendasyon sa mga opisyales sang board nga natalana magapatigayon sang meeting sa palaabuton nga Nobyembre 20. Nanawagan si Councilor Carl Lopez, Chair ng Committee on Environment sa City Engineer's Office nga padasigon ang pagpagawa sa resulta sa ilang pagtuon kun bala kinahanglan nga kakasuno kun hindi ang Center Island sa Dalan Nara kag Tindalo sa shopping area siyudad sa Bacolod. Una diri wala gin-adopt sang SP ang committee report ni Lopez nga nagarekomendar nga hindi pagkakason ang Center Island kay mga puno sa lugar patapos ang public hearing ang ipitigayon sang iya komitiba. Sunod kay Lopez, wala gin-adopt sang SP ang committee report. Bangod sunod sa iban nga konsehal, dapat nagwauna ang pagtuon sang City Engineer's Office antes sila nagpatigayon sa public hearing. Duha man ni Lopez, wala problema para sa iya kung wala gin-adopt sang SP ang report. Bangod wala nasunod ang proseso, kasunod nga wala man sang third party o kung nagpangabahin nga magpatigayon siya sa public hearing. Sa rebaluan, una nasadto ang ginakomendar sang komitiba ni Lopez nga ipabilin ang Center Island kag 98% sa mga puno sa amo nga lugar. Himuan talang resolution requesting the city engineer to immediately by Friday, meaning 22, to submit their findings and to take into cognizance the conference committee report that I submitted. Si Councilor Carl Lopez sa interview ni Aksyon Dale Salazar. Apat lamang ka mga pamilya nga naapektuhan sa demolisyon sa Purok Busay, Barangay Tangub, Siyudad sang Bacolod, ang nag-apply sa Bacolod Housing Authority kung BHA para makakuha sang relocation house. Sunod kay Marvic Pareñas, pamuno sang BHA, sa kapin 40 ka mga naapektuhan sa demolisyon, kapin 15 ang pre-qualify sa survey sang BHA, apang apat lamang ang nag-apply sa ila talatapan sang Nobyembre 18. Una diri gin-demolish ang mga nasambit nga mga balay nga nahamtang sa pribado nga lote base man sa court order nga gin-issue ni Judge Napoleon Diamante sa MTCC branch sa Bacolod. Ginpathag ni City Councilor Vincito Novero, chairman sa Committee on Urban Poor Housing Resettlement, hindi makapatunga ang syudad kun ang lote ang pribado nga ginapanag-iyahan kag makakuha sang demolition order. Aksyon Radio Philippines Standard Time, na 7:22. Ang mahirisi ako ng mga bukol nga problema tubo sa aton nga lawas. Problema ina kay base magmalignant. Amo na nga ginarekomendar ginaton sa inyong panginom sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto ini Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kay iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal naton sa mga butika, tag 12 pesos lang.
Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabok sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangidalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule, pwede natin ma-order online pagi sa www.kalusugan.ph o kung magbisita lang sa ilang Kalusugan Yan Facebook page. Para sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ba ng DTX 500, ang may detoxifying compound kung nagatinglo sa atong dugo kag atay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede deliver sa inyo pulayan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Sala nga tikang Robredo rason sa hindi paglakip sa iya sa gabinete. Samtang grupo sang indigenous people, ginakusar si DNR Secretary Roy Simatu. Ang mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:29 sa detalye sang mga balita nasyonal. Nakahimo sang sala nga tikang si Vice President Leni Robredo sa pagpakigsugilanon sa kaaway sa mga estado nga mo ang rason nga wala sa ginlakip ni Presidente Rodrigo Duterte bilang miyembro sang gabinete. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala mauyunan ni Duterte ang pagpangayo sang panugyan ni Robredo sa pila ka foreign institutions kag mga personalidad nga una na naghimo sang konklusyon nga ang kampanya batok sa illegal nga droga sa administrasyon isa ka paglapas sa tawhanon nga kinamataron kag crime against humanity. Una diri pagkatapos batunon ang tanyag bilang co-chairman sa Interagency Committee on Anti-Drugs, nakigsapol si Robredo sa US officials kag United Nations Office on Drugs and Crime para istoryahan ang kampanya kontra illegal nga droga sang gobyerno. Pabor naman si Senator Panfilo Lacson nga hatagan si Vice President Leni Robredo sa listahan sa mga high-value target o kon HVT sa kampanya kontra droga sa administrasyon. Sunod kay Lacson ang listahan ang basic information kung hindi ini makapadayon sa iya nga trabaho kung wala ini sa ihibalo sang listahan. Dugang pa ni Lacson si Robredo ang nalakip sa policy making kag policy formulation. Rason niya kinahanglan sini sang mga impormasyon para makalabay o kung makabalay sang mga pulisa. Nagapati si Lacson nga nakahibalo si Robredo kung paano mag-uyat sa mga classified information nga iya makuha kag nakahibalo man ini sang konsekwensya kung iya ibulgar ang impormasyon sa hindi otorisado nga mga tawo. Ginalantaw ni Lacson nga hindi komportable ang pila ka mga miyembro sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs nga i-share kay Robredo ang confidential nga mga impormasyon bangod kabahin ini sang oposisyon. Ginsuportahan sang Department of Interior and Local Government ang ginaduso ni Vice President Leni Robredo nga magtukod sang Technical Working Group nga mo ang mag-review kag mag-rekomendar sa mga pagsulundan para mapawakod pa ang kampanya sang administrasyon sa pagtapna sa illegal nga droga. Sunod kay Interior Undersecretary Jonathan Malaya, ang tanan nga lahi kag pulisa kinahanglan nga magpareho kag matingob sa isa kung ipasa na sa Kongreso. Ginlaragway naman ni Malaya nga malawig kag mabinungahon ang pagpagisapol sa ilan ni Robredo kahapon nga adlaw Martes kaupod sa mga opisyal sang DILG. Duwa pa ni Malaya nga sa meeting nagpabutyag sa suporta si Robredo sa ginapatuman nga community-based drug rehabilitation program. Nakigsapol si Vice President Leni Robredo sa mga opisyal sa Department of Interior and Local Government o DILG para ipasiguro ang partisipasyon sa tanan nga local government units sa kampanya batok sa illegal nga droga. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, obligasyon sa ahensya nga manguna para ipahibalo sa publiko ang mga pulisa nga kampanya sa gobyerno sa pagtapna sa illegal nga droga.
Dugang panianyo nga ang meeting nagtutok sa papel sang DILG sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Wala naman nabuksan ang ginsuwestyon ni PNP Officer in Charge, Lieutenant General Archie Gamboa nga mas maayo hatagan atensyon ni Robredo ang advokasya kag rehabilitasyon nga aspeto sa anti-drug campaign sa baylo nga law enforcement. Ginpanghiwala naman Environment Secretary Roy Simato ang aligasyon sang grupo sang indigenous people nga napaslawan ang tiglikob nga pauntaton ang ilegal nga operasyon sang plantasyon sang kape sa ilas ni nga duta. Ginpasakaan sang kaso sang Tibuli Manobo SDAF Claimant Organization o kung Tamasco bangod sang neglect of duty si Simato matapos ginlapas ang Indigenous Peoples' Rights Act matapos napaslawan nga makakuha sang panugot antes maghimo sa anuman nga aktibidad sa ilan na sakupan nga duta. Base sa report, nagsulod ang M&S Company Dawang Coffee Plantation sa ancestral lands ang Tibuli kag Manobo sa probinsya sang South Cotabato kag Sultan Kudarat. Ang ilang Integrated Forest Management Agreement ang nag-expire sa 2016 apang inangin renew sang DNR nga wala sang panugot sa Tibuli kag Manobo apang gininsister ni Simato. Ngayon natabo antes sang i-appointment bilang tiglikom sang DNR sa Mayo tuig 2017. Lusot na sa House Committee on Ways and Means ang hagna nga himon libre ang buwis sa pagpatukod sa hospital para sa overseas Filipino workers. Sa idalom sang inaprubahan niya House Bill 168 may exempted sa donors tax ang pagpatukod sa OFW hospital sa idalom sang Section 7 sa ginaduso nga hagna. Antaran nga grants, donasyon kag kontribusyon nga makuha alin sa sinuman nga individual o kon kompanya para matukod ang OFW hospital ang mangin tax exempted. Hindi man pabayaron sang value added tax kag custom duties para sa importation sang medical equipment kag machineries, spare parts kag iban pang mga medical equipment nga eksklusibo nga pagagamiton sa operasyon sang hospital. Ginpabakod na sang komite sa Kamara ang hagna nga magtukod sang OFW hospital. Isaanay ka breaking news, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga otoridad nga dakpon ang mga vapers. Samtang iya ginanunsyo nga dumilian niya ang vaping sa pungsod, agud proteksyonan ang ikaanglawas sa publiko kag ang interes sa publiko. Suno kay Duterte, ingamando niya ang pag-aresto sa nagapanigarilyo sang e-cigarette kung himo ini sa isa ka kwarto. Ginamando man niya sa mga alagad sang kasuguan nga dakpon ang sinuman nga naga-vape sa publiko. Sunod kay Duterte nga pareho lang ini sang pagpanigarilyo kag dapat ini paghimuon sa sulod sa isa ka kwarto. Sunod ako dugang pa sang presidente nga ginalatnan lamang ang mga tao nga hindi papanahon nga mapatay bangod sang e-cigarette o kon vape. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Ang habon pampaligo naman nga girekomendar natin sa inyo, ining Santon Plus Herbal Soap. Himo sa puro kang natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gingamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap, ang makapaputi sa inyo nga panit, makapakinis ang kutis, ang punggod sa inyo guya, matagaan sang alibyo, mga pikas-pikas sa inyo nga guya. So, sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag ang Santon Plus Herbal Soap, pwede ninyo ma-order online paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon, super fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton nga colon kag panguntrang sa problema sa constipation o kung ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, kag balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yung banwa, mapugnaw nga hangin, nagadap
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gid. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:43 sa detalye sang Balita International. Ginhimutig ni US President Donald Trump nga ini siya ang ginatake sa korason. Ini kasunod sa nagwa nga balita sa to ngayon niyang nagbisita sa Walter Reed Medical Center sa Maryland. Ginakusahan ni Trump ang bilang makatapos ng media sa pagbagwa sang sala ng impormasyon angot sa iya ika ang lawas. Sunod kay Trump, siyam ka beses na ini nga nagbisita sa among nga bulungan umpisa sa tong ini magpungko sa pwesto. Una din nagwa ang balita nga ginatake sa korason si Trump sang ini ang nagpadulong sa among ospital sa din wala ginsunod ang normal procedure kada ginapatigan ang presidential medical exams. Madumdumang ginpagwa sang White House ang medical record ni Trump kag ginpakita nga healthy ang US President. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, kilala mo si Ayon Perez? Kinaaho ang kay Vice Ganda nga. Yes, boyfriend. Oo. Yes, Action Boy, gin-share. Ginawag yung dalot. Ginapo ko dahil mo. Ginapo ka. Ay, kalay. Kaya man Action Boy, gin-share ya karon Action Boy kung paano siya kuno na-fall kay Vice. Not interested. Kala, siyo. Ka-very, ka-very frank ka si Action Boy. Di ako na-mister sa kanila. Kabalong Action Doors. Agin share. Ako na lang. Kaya doon hindi ka interesado mo. Kaya na daw ginakilig ka gin. Lola! So, ako na Action Boy. Kaya sa isa ka-interview wala sa iya, hambay ang pagka-super buot, gidya ko ni Vice. Ang amo ng reason nga na-fall siya ko. Kaya sobrang bait po talaga ni Vice. Kagula siya ko nag-expect. Ang bugin mo. Wala gid siya ko nag-expect Action Boy nga ma-fall siya kay abiya ka friends lang gid siya kuno sila ni Vice. Hindi wala ka gid may ma-comment. Gilam lang. Sige lang. So ako Action Boy hambaya nga na-meet niya naman kuno ang ang family ni Vice. Kag nahambay kuno ang mama ni Vice nga alagaan at mahalin gid siya kuno si Totoy. Totoy nagali ayo ni Vice Action Boy. Totoy. Totoy nagali. Hindi Totoy. Ha? Ala, hindi. Ito na iya. Totoy lang. Kaya kung tagaliwa, Totoy. So, kasi isa ka pelikula daw, Totoy mo natawag siya mo. ang iya nga damo ng damo na si ay de las alas bala. Ang pares niya, partner bala. Nalipat ko kung ano na to nga movie Action Boy. Totoy. Totoy bato. So mo na pero hamba ko ni Ayon Action Boy, straight di siya kuno nga lalaki. Si Vice. Oo, hindi si si Totoy. Si Ayon galing kay nano siya na wala siya kuno expect gani nga na fall siya kuno kay Vice. Pero clear nga straight gid siya kuno. Kag nagka-plan naman sila kuno ni Vice nga magpakasal, pero wala lang siya kuno gaano. wala sila kuno kagadali. Kag kung gusto na kuno magka-baby man, diba sa wala. Ha? Not attending. So ako na siya, pero syempre ma-adapt kay imposible man, diba? Magka-babies lang nga duwa. Teka mag-baby, kung may baby sila, anong tawag sa ila? Ano pa nawag sa baby nila sa ila? Magdala. Mom and dad. Wow. Dahil nga naman, dad. Ano ba? Ikaw yan. Kita ko na sa pelikula nga ano masuggest mo? Daddy tanan. Daddy tanan. Daddy tanan panawag. May two daddies. Muna. May pelikula nga muna. Kuan ng series na American TV show. Kuan na series. Perfect. Diba lang Modern Family. Modern Tanawa Family. pala? Sige lang, taon ko. Pangitaon ko Modern Family. Sige. Highly suggested. Perfect. Ang ko suggestment. Balita sa sports. Napaslawan ng Philippine Ascal sa batok sa Syria sa score nga 0-1 sa ilang enkwentro sa round 2 sang 2022 World Cup kag 2023 AFC Asian Cup nga ginhiwat sa Dubai. Sa piyak nga pierde, manamit naman ang gitpakita nga hampang sang Ascal si kumparar sa tong sila nga pierde sa parehas man nga team sa score nga 5-2 sa tong Setyembre. Si Ward Al-Salama ang naka-record sang score para sa Syria sa ika-23 nga minutos. Manumduman sa tunakaligad nga bulan sa ginpierde sang Ascals ang Maldives 2-1 kag China sa score nga 2-1. Yara sa unang pwesto ang Syria sa Group A nga may 15 puntos, ginasundan sang Ascals nga may 7 puntos.
Kag sa ato naman balita negosyo, magapatigan sang system maintenance ang Mastercard sang Land Bank. Sigin pagwa ang abiso sang Land Bank of the Philippines. Magaumpisa ang maintenance umpisa las 10 subong aga Miyerkules, tubtub Huwebes las 12:30 sang udto Nobyembre 21. Bangod diri temporaryo nga hindi magamit ang Master Credit kag prepaid cards. Ginabisuhan naman ang mga kliyente nga temprano himo ng ila transaksyon agud hindi maapektuhan sang maintenance. Magluwas diri magapabili naman nga available ang iba't pang cards kag channel sang Land Bank. Samtang sa ato naman currency exchange rate as of November 22, 2019, ang US dollar 51 pesos kag 4 sentimos. At kung tanay ang Land Bank, ang kuan lang ang ilalang daw credit card. Ang Yeah, ilalang, Mastercard nila, Mastercard. boy. Ang ATM nila yan, hindi pagtado. I don't know, wala ko ka familiar sa ilan ng Mastercard lang. Basta nakabutang Mastercard So, lang. hindi man ay magamit as Yes. debit. Kung ganito, Yes, no? Sa Magbakal ilang ka, Master Credit kag ang prepaid cards. prepaid cards. So, sige. Correct. Balita Espesyal! Alright! Energy! Yes, di ba? Correct man. Si Ayon ka? Kalai. Nga ho? Anong connect? Siguro ay kado ka energetic bala. Amo na. Very nice. O, te, bation po. Nami isang rason niya nga kabuot na mo na fall sa kay kabuot. Oo. Ikaw yung laki ka-fall kung buot. Tao. Kala. Ikaw daw mo man buot sa Aksyon Boy sa una-una. Aha. Pero magdugay gani. Hindi mo bala makilala. Gid bala sang madalom Aksyon Boy. Di ba duga transform sila ya? Oo, Do transformer, no? Ka very... di na nabilong. Sasala naman ko bala. Di na siya ginabilong. Ang Mga Voltex 5 bala Aksyon Boy. Transformer Para gid siya siya. transformer. Transformer gid siya. Transformer gid siya. So lain man na yung mga Voltex 5. Voltex. Voltes pa. Ano ba? Voltes. Ano? Voltes. Voltes 5. Voltex. Do ano lang, do... Regular tayo sa ato. Paano na yung galing? Bulkasil. Galayo ako. Galayo sige na, dali lang tayo sa malapit-lapit. Okay? So, aring mga tips, Aksyon Boy, para hindi tayo mag-victim. Victim sang... Love na. Victims of love. Fake news ang tanay. Fake news. Naso na ang mabiktima sang love Aksyon Boy. Kay kalayo pang February. Love magya pa ng December. Pero lain man nga love yan sa February. Correct? Okay. Kaya ang December yan with love sa family. Correct? Ay, February yun na lang sa pamilya. Love man Japan. Para laban, love life. Di ba? Sige. Correct? Let's see. Let's be. Let's eat. Let's see. Okay na. So, sige, Aksyon Boy. Areo. Kagapon, madumduman mo to nga dapat, di ba, o sisaon, ano isang maayo. Ang link. Ang author. Ang link. Yes, ang link. So, Aksyon Boy, ang next. Sugpon, Aksyon Boy. Busugpon, gidya. Ang pag-click mo kuno sang source, Aksyon Boy, di ba, meron do sa Facebook ta, may click ta nga link. Pag-click mo kuno, Aksyon Boy, makita mo yung, congratulations. Nagdaog kaya kuno sa kung ano, tuyo kuno nadagaan mo. Tapos nakadamo ka pa sa i-accomplish. Ma-fill up na sang name mo, sang ano pa address, diin ka. Di ba una-una mo gid lang click, pag-click mo pa lang congratulations sa dayon, balita. Daog ka dayon, tunong mo sa ginimo ka nagdaog ako. Tapos tungod ko nung imo ko nung ano to, napilian ko sa mga electronic raffle nila, delikado gid. Nato kalamo sa mo na kung isa pilian. Christmas tree sa tuwangan. Kato ka na, pila ka milyon ng Pilipino sa Pilipinas. Ako gid na pilian. Oo, mayara na muna. Tapos natin fill up man, super fill up. Hindi ko gani ka daw ng 50 lang kami ginarapol. Sa Christmas party, no? Sa Christmas party, pila lang tagani. O sa sinta lang ta, hindi tagani ka daog. Ara ba lang kadamo-damo Kung hindi daog tanan, hindi tagani ka daog. Correct. Sa mga daog tanan, ara taya. May mga ara ta, may mga Tupperware. Kung daog tanan mo. Balde, Pero kung mga arin sa mga major prizes, do ka lang alam, no? Kapanampuay na lang ta. Hindi tagani ka daog na sa mo ng 60 lang kabilog ang ginarapol. Na pang minilyon niya, tapos pilian kaya sa electronic raffle. Wow! So, fake news na. Super fill up ka man dahil. Tapos, may nakabutang galing. Sige, ipa-ship na naman ang imo nga pero bayad ka sa amo. Daog ko libre tapos. Ipa-ship mabayad ka sa amo na. Kay support pa na Aksyon Boy ay. Di ba?
shipping fee, bibutanta, 350 pesos. O may napulo, itong ano, sa pila lang ka-oras yun, may 3.5 sa niya, di ba? Pinakahapos ng business, Action Boy, no? Pero ito, kung kaon siya, popcorn niya, into na. Gasulod na yung kwarta siya. Ikaw yung baka-baka, kaman sang hulog to. Sa bangko. Super, ano ka man, hulog. Kanto ka man, kay bayra mo na ko ng shipping ko, no? Ay, kalay. Tapos ko na ka pa na nila, kay ma-expire. Ako pa na, dapat dali ka man, within na mo ni. Lalo na kung makuhan mo. Hindi pa iban within 24 hours, kundi within 3 hours lang yung dapat makabayad ka. Ay, kalain. So, delikado, Action Boy. Hindi ka mo da. Yes. Hindi na pala mga daog nga daw, wala ka man nag-intra. Correct. Daw mo ko nag-intra, hindi nga nagdaog ako man. Matingala ka na lang bala, Action Boy, ha? Fake. Tingala mo ko. Tingala ka man. So, Action Boy, dalion ta lang niya ka para hindi ta hindi ta matamaan. Sorry pag Action Boy, ara ba lang, mga ano na ba lang, mga tawag silang mga malason ka sa sulod sa 8 years kung hindi mo ni mapasa. Di ba mga fake na Action Boy mo? Mga chain letter na. Ano mo na, kung hindi mo ni mapasa ang 7 ka baka, malason ka sa 7 ka tuwing, di ba? Kung hindi mo pag-share. Sa 25 ka mga tao. Ka boss, ay nano mo naman. Boss, may araw pag Action Boy nga, i-share ni kay boss, damo ka na kwarta. Ay nano naman, di ba? Ma-share ka ni boss sa katero, mga kwarta. Totoo to. Totoo, napatunayan ko na to. Okay kaya napatunayan mo na. Correct. Hindi kayo magsaligda, paninguha kaya, di ba? Hindi ka magsalig sa mga pasapasa na. True. Hindi na ako galit ka mag-ubra, kaya mapasa lang ko sa 25. Tapos boss, isa ka terba, may bugas na kami, ay kalain. Ang pagiging pinakadelikado, Action Boy. Correct? Sige mo na kay ano nato niya, Chimpo. Good. At least na aware na sila, Action Boy. Pag may taon ka sa kasalabi ni Ayon, kag ni kamaten ka? Depende. Kaya ba si busy ko, di ba lang? Pero usually, Action Boy, sa iba niya pungsod na silang pakasal. Hindi, saan pa pablitihan ka, be? Balitihan? Di, istoryahan ta na. Lakat ka to, pero hindi ka lang mag-attend. Lakalain. Labay-labay lang. Hindi mo ko katultol. Ito ka na to. Balitihan ka na Kaya, maro si mo, At least mabait naman si Vice Oo, mabait siya. Okay lang siya Ayon. Okay lang siya yung plitihan. Ayon parents. Correct? Okay, sige. Sige. So, may tanong ka daw, la? Okay na? Happy birthday. Subong sa taran niya nag-birthday, Amo na. Good November morning 20. man sa aton mga ka-action, Action Boy. Sige, sa kay Nining ni Corda kag bordig ni Cor, good morning. Yes, good morning. Standby na mag-action sa Action Hotline, Direksyon Artay Hopon, ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-action, Boy Duran, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!